Itong Iloilo, balaan nyo bala? Nga ato nga festive mall has been named as the Mall of the Year this 2023. Wow! Arang ebidensya, tulukan nyo. May mga birds diri sa may festive walk. See? Hello sa mga kapwa ko Ilonggo. Syempre hindi na naton mabalaan kung ano gid kasikat ang aton nga festive walk, no? So mamangkot kita diri sa aton kapwa Ilonggo kun nga ginabalik-balikan sa aton mga pumuluya ang aton festive walk. Good afternoon! Mangkot lang ako, ma'am, mo isit nga daw always, hindi balaga balik-balik ang mga tao sa festive walk. Ano imo mahambal, ma'am? Yeah, actually, it's really unwinding to be here, and you will really enjoy the spot. Manila, it's like Paris. Oh, it's like Venice. That was your comparison. So it's just going to one place. Yeah, you're just complete. Iloilo. Yes, that's true. Thank you so much, ma'am. And the food here is very nice. Very nice. Ay, okay, ma'am. One reason pag nga very beautiful and famous ang festive walk because may mga shop kita diri nga mga international shop like the marketplace. See? Over kung nga may Iloilo Museum of Contemporary Art pagkikita. So let's mangkuto naton ang girl kung pwede kita kasulod, okay? We have known na free gali sa dalom, then may bayad sa babaw. So let's go inside now. I'll show you the inside. Very friendly ang ilang staff kag smiling face kidya. So masulod na kita diri sa Contemporary Arts Museum. Sa dalom wala na di bayad dya. Then may ara da nga mga words nga like kaunata Ilonggo term gid ina. Makita man diri sa mga wall ang mga drawings or paintings sa mga old buildings naton sa city proper. So isa-isa ho naton pakita sa inyo dugay-dugay ha. Ari na mo na ang ngalan sa aton building aging kadtuan. Then makita diri ang mga arts nga ginapakita nga ang building naton sa may din gani diri. Basta dira sa isa ka street naton sa Iloilo ginapakita gid diri ang ila mga painting sa do ka original gid yung itsura sa mga tao, no, di ba? Kanami lang sa babaw pag nga may bayad to kuno mas manami pag ituguro. So next ko nga balik kadtuan tagid sa diri lang kita ani sa dalom kay do ka interesting sa mga itsura sa mga Iloilo Public Market. Ginapakita di ang mga sanginang una pagid Maria Clara na siya. Regent nga sinihan kag kung ano-ano pa nga mga old buildings pagid naton sa una bala. So kanami lang gid sang kwan sang aton mga arts diri sa Iloilo kay dogin preserve gid bala kag kamuman gid na ang ginabalik-balikan sa mga tao diri nga mabalaan gid nilang history sang Iloilo City. So very lucky kita kay nakasulod kita subong. Ay may ato pagid sa piyak. Way guro. That's it guys, at least naka-experience kita sang free. Okay, next time madalagi ko parta para makasulod ko to sa may bayad sa babaw, okay? Just only 150 but you know why man tabalon, that's why nga nagtiyaga ng tanay sa free. Branding Museum. Sulod today and let's explore more of the Branding Museum. Wow, amazing.
Okay, because nga free ang entrance ng Brandy Museum, so let's explore the inside of the museum. Diri ginapakita ang mga ginagamit nila sang una, like jar, ang sapatos sang manughimo sang brandy, at the same time ang tools kag ano pagid ang ginagamit, no? Then ginapakita man diri ang mga famous personality nga nag-visit sa museum, like ang pinaka-famous gid is si ex-president Corazon Aquino sang 1992 nag-visit siya diri, no. Wow, kasubra gid ka famous sa mga tao diri, but isa lang man gid to ang akon kilala. So let's proceed pagid sa ano pagid nga talan-awon diri sa museum. Tan-awon ta. Wow. Feels like true. Glass, made of glass. Very unique. Kulbaan ko kaya ang mga steps diri may mga glass. Last time hindi pa ni amo, so I'll show you. And of course, very amazing because not only in Asia, but you see there's a lot of countries like Asia, Europe, Africa, North America, and Oceania na nag-offer kagagahimo sa brandy. So very sikat ang mga brandies like sa una and then up to the present. Wow! Nakita niyo ang mga barrels na tinataguan sa brandy, a lot of barrels. This is the image, but replica lang sa original. But kung imagine mo, grabe, no? Imagine mo lang nga ang buhay mga barrel na simulan sa mga brandy. Picturing tayo. Ang festival is one of the famous and beautiful because the Brandy Museum has a lot to offer. Nakita niyo ang kung paano din himuo ng ang brandy. So this is the image of the machine. Wow! Distillation. So beautiful. Copper. Dito na. Tsaka na. Ang hastik tayo. Go. Even sa kahoy, may sample din sila yan. So, wow, how many years ago yan yung kahoy? Yan yung ginagamit sa paggatong, sa paghimog ng brandy. Amazing! Everyone, I'm just imagining na I'm one of the CEO of the Brandy Museum. Very, very lucky to go here sa conference room na feeling ko ako ang CEO sa Brandy Museum. Very nice, very ang ilang conference room, very wide. Feels like it's the real Brandy Museum. The reason nga ang festival is beautiful and famous because of this Brandy Museum and other features sa aton festival. So why not come here and experience the amazing Brandy Museum scene. Bye everyone! Me and my husband, libot-libot din sa Brandy Museum. Now, let's go to the famous lantern sa Iloilo Festive Walk. Diri sa Festive Walk, damo kamo choices ang mga high-end restaurants nga mapapilian. Either chicken or whatever nga mga menu ang inyo gusto. Diri naman sa tunga, pwede kang mo di makapapicture sa mga lantern at the same time, may sababaw dalom nga building nga naga-ready ng mga restaurants man. And then may mga family nga naga-tambay-tambay diri nga dala nila imla mga kabataan. Tama ka, crowded. So sa dito nga area, dito gid ang crowded. So dito gid kita mamangkot kung ano to ang pinaka ginabalik-balikan nila nga ang adlaw-adlaw nga tanan whole year round. Ari lang ni mga tao kabalik-balik. Wow, this is new. Wala ni sa una. Wow, cute. Even ang mga basurahan nila may heart shape. Cute.
mga visitor na aton din local and abroad balikbayan kagang mga taga-iban nga lugar. So may ari man kid ng mga taga diri lang gid sa Iloilo nga naga pamasyar-masyar naga-unwind sa aton nga Iloilo Festival. Kagari ang example sa mga happy family nga naga inom-inom milk tea kag di ba? Pahuway-huway lang ah. Okay, thank you. Okay. Coffee shop. To all our balikbayan sa abroad, nakita nyo man kung paano kadamo di ang tao naton sa atong festival, no? But not all Ilonggos nga very biba, may arigid gawya-uya. But bisan gawya-uya sila, gakadto gid diri sila sa aton festival kag mag-unwind. Hambal sa iban is first time nila diri kay because nga kanami magid sa aton lugar. So ari ang mga tao di onan, paagyan ko na lang sila. Sa tanan nga wala pa di kakadto sa aton festival, why not nga mag-drop by kamo di? Kay free man lang gid ang pulungkuan, free ang venue, mabaka lang gid kamo pagkaon. Kag hindi man gid guro mahal kay kadamo sang kiosk naton nga pagapilian, di ba? So, don't wait na pag December nga makadto di. Subong pa lang nga Burman nga September kadto na kamo, okay? Timingon talaga daw medyo bibo-bibo man ang aton nga pamangkuton. Kay kun matimingan tanga medyo uya sila, hindi sila magsabat na uya sila. So dito guro may mga group of friends dito. Let me see kung okay. Kita pagkikita diya sang hindi nagauya-uya magsabat kun nga nga na ma-share sila din sa aton nga festival. Okay, mga food kiosk. Wow, ara. Okay, damo food kiosk. Pili lang sila di. So hindi ini expensive kay nga mga small stalls man lang kag damo sila pilian. So that's the reason nga mga tao nakakagadto di kag naga muna og kaon-kaon sila, nag-unwind sila, ara og unwind. Okay. Gali kita sa may transport hub sa Festibwalk. Diri sa transport hub sang Festibwalk. Tanan diring areas may salakyan gid either La Paz, Molo, Villa, Mandurriao, Haro district may ara kagid sakyan. Mapataksi ka man, mapa-jeep, mapa-minibus may ara. Pati pagid sa out of town like Oton, Gimbal, Leon, San Miguel, kundiin pa Leganes or whatever nga kundiin ka mapuli may ari gid diri kompleto. Hasta na lang gid ang ato yung vlog for today kay dumaulan na gid. So thank you for watching. Hope na nag-enjoy ka mo. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. See you on my next vlog. Before gali ako matapos, ipakita ko na yung sulod sang Festive Mall. Nag-entrance kami sa Manong Guard. Very strict si Manong Guard, pero very good na. Tama na. Kaya gina-check ang mga bags sa mga nagkakasulod sa mall. Then, may mga pulungkuan diri sa sagwa. Pwede na kakaon-kaon nga snacks or magpungko-pungko lang relax-relax with friends. At the same time, may playground sa mga kabataan. Diri naman gilang itsura mo ni ang market sang Festive Mall Market. Sosyalan na da ang mga customer kay syempre ang mga customer diri Elistar is malapit sa mga kondominium. Then lapad-lapad ang mall of course. Pagsulod mo magic ang ila entrance like bala sa airport na bala mag-entrance ka sa gate sang airport huni-huni. Na medyo kon di ka nasanay kulbaan ka. Damo di baklan nga mga baligya sa mall. May mga ano pa na di
May mga baligya bayo, may baligya whatever. Dato kompleto asa sa mga kung ano-ano. So nasaka ako na sa second floor. Kaya mang tanaw-tanaw ako to. Hindi pa gid ako kaagwanta. Naghapit ako sa gabaligya sang mga tablet. Kaya amo gini ang dream ko nga tablet para sa akon vlog. Hinapakita ko diri ang presyo. Gina-dream ko pa lang na tani maabot ko gid na one day. Then nanaog na naman ako, balik ako naman sa second floor. Ma-proceed kita sa ground floor. Gapangita ako sang toilet. Kaya ako ma-toilet ko anay. Sa sobra kakapoy ko sa pag-vlog. Pati akong pag-toilet, ginapunggan ko na. So kanaming idman sang mall naton sa Fisteb. Hasta ni sa third floor. Kita mo ang mga ceiling sang ila floor sang mall kanami. Basta kanami itawhay-tawhay, hindi man siya katama ka-crowded kay syempre hindi pa December. Pero wait ka mo ha, sa December gutok ini. Plus may mga food queues kadalom, damo ka mo pilian da. Way labot nga damo man restaurants, may food queues pagid, may food court pagid. Kwarta lang gid kulang diri sa may Festive Walk nga mall. Mapamasahe ka mo tiil nyo, may baligya man diri nga mga appliances kompleto. Ari di way ko kabalok ano ngalan sa tong appliances center nga to. Basta ginagyan ko lang. Tapos ang views ang idalom amazing kanami, tinlo ang ilang mall. Diri naman kita na sa food court. First time ko nga pagkadto sa food court, bisan kapila na ko di magbalik. Still, na-amaze man ko gihapon. Kag ang entrance, of course, ang mall kanami. Lalo kung December, puno-puno, gininisang Christmas light. Gani, nawili ang mga kabataan. Diri kay mga kita mo, attractive colors. Cause nga daw turista ako sa akong lugar. Of course, hindi ako mapapierde. Nagpa-picture-picture. Gid ako sa kundi-indiin ako nga suok makakadto. Like dira, I see daw Torres lang ako, no, diba? So, why not ang mga turista tuod kadto na kami do sa Iloilo kag magpa-picture-picture sa kundiin ka mo makakadto nga mga lalagawan. Damo gid ang mga pilian ninyong nga lagawan. Hindi lang sa mall, hindi lang sa mga festive walk, hindi lang sa mga kundi-indiin pang park. Basta, masatisfied ka mo diri. Diri pa lang daan sa Brandy nga museum, satisfy na kamo. With husband, of course, supportive gini siya sa akon. So damo kamo pusing-pusing, hindi gid kamo matak-an kay non-stop ang pusingay diri sa Iloilo. Sa Festive Mall pa lang niya kag sa Festive Walk ha. Why not kung makakadto pag kamo sa iban nga lugar. So thank you guys. Bye.